Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Radyo Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon na Radio Philippines, Standard Time, 59 minutos nakaligas sa tag ng alas 4 sa liwat mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas. Inyo pala tunturan Aksyon Reports After Operation, yari kita sa katapusan nga adlaw sa bulan sang Pebrero pitsa 28 na sining tuig 2022. Subong nga tuig 2022 amuning tuig nga ginakaugtan sang may mga birthday bla Pebrero 29, hindi man tanan. Kamanti ang bulan sang Pebrero subong wala sang pitsa 29. Hasta lang mga kaaksyon sa pitsa 28. Buwas magalukso na kita mga kaaksyon sa pitsa 1 sa bulan sang Marso. Kung napagabasihan naton ang modernong Gregorian calendar. Hasta lamang sa 28 ang istorya sa likod sa ning bulan sang Pebrero. Ankon padalman tagid mga kaaksyon ang istorya sa likod sang bulan sang Pebrero. Mga sinang una pa bala, hindi pa uson tao. Wala gali sa una bulan sang Pebrero. Tod. Why Pebrero, wala man bulan sang Enero. Nabo-damo ni sang why makaibalo mo. Laban na gid ang mga millennials naton bala nga opisyo subong. Alalang katubang sa Facebook sa MLML. Why silak balo nga sa una gali. Ang kalendaryo ta wala sang Enero, wala man sang Pebrero. Sa ginatuwag nga 10-month calendar sang Roman Kingdom. Kay ang kalendaryo naton gali sang una nagasugod sa bulan sang Marso kag nagatapos sa bulan sang Disyembre. Isip-isipon mo kundi pulo lang. Wala ito sang Enero kag wala man sang Pebrero. Ang eksplanasyon sa niya makaaksyon kung balikanta ang mga senadto. Para sa mga ginatawag naton bala mga ninuno naton nga mga Romano. Ang sadto palang abuhian nila sa pagtanom kag pagpanguma. Paliwala to sa ila ang ginatawag nga winter. Amo na nga wala nila ginlakip ang bulan sang Enero kag Pebrero sa kalendaryo. Pero sang magpungko ay kaduwang nga hari sang Roma. Ining si Numa Pompilius sang 750 BC. Di pa nauson tao. Gindugangan to sang duwak bulan ang kalendaryo para magsigo, para magsanto sa lunar cycle. Di sadto ang Enero kag Pebrero may pareho to nga tig 28 lang kadlaw. Sa una galing Enero 28 man ang pitsa niya, 28 man pilog ang adlaw ya. Hasta nga gindugangan sang hari sang isa pa ka adlaw ang Enero, para nga mangin 355 ka adlaw ang isa ka tuig, para nga mangin 355 days sa isang taon. Nga nanong eksplanasyon sa ni man sa sining ation
Pinakabig gali nga malas ang event number. Ti event asa kung mag 354. Malas to nga mo to nga time ang event number. Kag daw mabugatos pagbaton ang 354 days. Naglawig ang mga tinuig. Naamos rin ang sistema. Pero sang mag-abot ang tinuga nga si Julius Caesar, yaman naging bag-o ang mga senaryos kalendaryo. Ang adlaw kada bulan, ang Enero suno sa iya. Ay hambalya ang Enero, una nga bulan, himuon 31 kadlaw. Tinag 31 ang petsa sang Enero. Sangin suma-suma. Agin suma-suma para nga magsigo sa 365 days ang isa ka tuig. Dito na desisyonan nga ang Pebrero himuon lang 28 ka adlaw. Pero hindi taran ka tuig. Hindi kada tuig amo gini ang kanamuon sang pitsa sa bulan sang Pebrero. Mayara man tuig nga hasta nasa sa pitsa 29. Ang iban nga bulan, di man pala rihoy, ang kadamuon eh. Di ba kita nyo da? Di man pala rihoy, kadamuon sa karapit sa kada tuig. Kulang man namang inadlaw sa Pebrero, ang isa lamang kasignifikante. Nga istorya sa likod sa sininga bulan, bangod makabigining nga espesyal. Kay man ginbansagan nga bulan sang mga tagipusuon. Bulan sang mga naga palanggaanay. Isip-isipon ta, ilan na lamang kaoras ang nabilin, babay na ang Pebrero, hello naman ang bulan sang Marso. Ang inyong kaaksyon, nga sa bulan pa sang Mayo, magasaulog sang espesyal nga adlaw. Bulan pa sang Mayo. Aksyon na Marlon Hinubaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Dari kita sa mga nagabalingaso, nagabaga ng mga Pangulong dinala nano bala mga balita nga dapat naton nga pagkatutukan. Sa ato sa nga pagpangalakan, uno kita sa balita lokal. Babay na Alert Level 2. Alert Level 1. Here we go! Yahoo! O galing sa Bacolod lang niya. Ang Bacolod sugod daras sa 12-1 karon sa kaagahon. Alert level 1 na ang estado. Ara na sa ginatawag nga new normal. Ang Bacolod kag 38 pa kaiban nga mga lugar sa pungsod sang Pilipinas. Papaluzon man, Visayas kag Mindanao. Alert level 1 na sugod karon sa kaagahon. Tob-tob sa Marso 15. Ang mga aktibidad, biyahe, ang hulag, ang walda-walda nga may paaman pangaranda di. Pwede na. Suliton ko lang sa pagpaibalo ha. Kaya ang matabo sa alert level 1, ang intrazonal kag interzonal travel, pwede na. Bisan ano pa ang estado, sang edad kon comorbidities. Antaran nga mga establishmento, ang tao, ang aktibidad. Pwede na nga maka-operar full on-site capacity. Basta ara lang sa gihapon ang health standard. Pero ang ginatawag nga in-person o kon face-to-face classes para sa basic education subject pa na sa approval sa Office of the President. Dapat tandaan ta kung si John Lloyd Cruz pa ang pahambalon sa pasayod. Ang hambal ni John Lloyd Cruz. Ingat! Along yapon, along. Ano pa kinibas sa ring balita sa bahin sang lokal? Kung ginhalugan ang alert level sa Bacolod, sa Negros Occidental, as is, same sa gihapon. Pabilin gihapon nga alert level 2. Daugin pamatian ang luyag ni Governor Bong Lacson. Kaya kung si Gov Lacson pa ang pahambalon sa ato sa ring interview, mas pagkabayuhon niya gani nga mag-alert level 3 lang gyapon ang Negros Occidental mo. Para nga masiguro, wala pa niguro malala sa kaluwasan naton tanan. Aling good news ni
sa pangabay ni Gov. Lacson. Dawgin pabatian sang gobyerno nasyonal ta sang ato sa nga National Interagency Task Force nagpabilin sa Alert Level 2 tub sa Marso 15. Ano ang bot silingon kon Alert Level 2? Ang intra-zonal kag inter-zonal movement pwede nga tugutan pero subject ina sa reasonable restrictions. Nga ang local government unit sa kon LGUs lang amo ang maga-imponer. Pilion lang ang mga establishmento komersal o kung ang mga aktibidad nga pasugtan nga maka-operar sa maximum nga 50% indoor capacity para sa mga fully vaccinated individuals kag 70% outdoor capacity. Aksyon Radyo. Sa lipot nga sugulanon sa laktod nga istorya. Ang Bacolod mag-yehe na ni, pero ang Negros Occidental steady. Alas 5:09 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ano pagid ang dugang sa mga balita sa bayan sa nga lokal? Reklamo angot sa pagpalakat o kung pagdumala sa isa ka asosasyon. Di basta-basta nga association mo. Kaya mga miyembro sila nagadangat sa kapin 7,000. Pero sa ginasiling, pero sa ginapatihan. Nga hindi mayong pagpalakat ang 7,000. Subong nag-4 o kung nag-5,000 na lang. Uy nga Ining asosasyon, ginabugosan ini sang mga plantadores sang tubo sa isla sang Negros. Magsilig kita isla sang Negros. Negros Occidental kag Negros Oriental ina. Ang punteriya sang saning reklamo ni amo ang binalbagan Isabela Planters Association Incorporated. Sa lipot nga tawag BIPA. May pila nila sa mga miyembro kay nasaga nagkadto personal sa may talatapan sa Biscom sa Banwa sa Kinubaan para makigsugilanon sa ila mga opisyal. Ang reklamo nga hasta subong ang libro sang asosasyon, ang mga records na wala gid ma-inspeksyon, ang estado pinansyal gina-question man, ang corporate records wala man may baluan kung ano ang kahimtangan. Yang pilan nila sa mga miyembro nagsaysay sa Aksyon Radio kaina sa nga ila sa nga reklamo naging basihan dos lamo nga kasuguan diri sa Pilipinas kon Corporate Code of the Philippines ang paghambalan. Corporate codes kon basihan tara dapat ang records wise ang pagtagaw-tago bla. Ang ila sa nga na istorya among office manager kaina ati nagdasig man nagsabata sa pila sa mga panabangkutanon. Ano ba lang reklamo dire kag may kasolbaran balayhan ini? Bantayan ta kung depende kung may tiyempo ta, no? Kay lipot lang ato sa mga minutos. Bantayan ta mag-aksyon. Ti ang ining bipa ni isa lamang ini sa 5 ka mga dalagko nga mga asosasyon sa mga sugar planters alin sa mga lugar dara sa may Southern Negros Occidental pati Negros Oriental. Ang iban nga mga association hindi man basta-basta ang mga lideres ni kabaga officials ni ang pila dara sila opisyal man sa gobyerno kay man kilala ang Negros Occidental nga may madamong ang mga government officials na sugar planters man amo ning number 1 naton nga industriya dapat pangapinan ta nga industriya. Dapat ang pila ka mga asosasyon, pila ka grupo, dapat man nga abligan. Luwas sa BIPA, ara da ang association sang IPUBI, yara darang uniforms, ang pason kag ang ginatuwag nga kufa. Sa ibang nga balita lokal, may tawong nano ini sinod lang san ragaragang pinsar niya. Hindi po siligon nga ragaraga nga sapat na sudlan sang may pagkaragaraga nga batasan. Anya sa nga pinsar
inabot sa pagka manyakis guro ni. Subo ang ginalokdo nga kaso, among kaso nga paghimulos. Kay ginpasakaan na siya sang panumbungon. 30 anyos sa pangidaron sa ring suspitsado nga lalaki. Ginakusahan nga naglugos sa 15 anyos nga grade 10 student diri sa Bacolod. Manang natabo ang senaryo kagabi. Kagabi lamang kinadtuan sa mga kapulisan ang lugar sa ring suspect nga di. Pag-abot na aktuhan nila nga may nagaluntad nga komosyon. Ha? Hindi niya komosyon sa Russia kag Ukraine. Kundi naabda nila nga may ara sang tabo nga ginasaputi. Igo murahon mga kaksyon atong ginasaputi gali amotong suspitsado sa kaso nga paghimulos. Ti man kag Marise. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang Vice Mayor Familiaran mag-aanunsyo lamang sa pagkasuportahan nga presidential candidate in due time. Sa nagakaigo nga panahon, sa insakto nga tiyon, man kaina mga kaaksyon na tuldukan na gidman ni Governor Bong Lacson mo. Ang palamongkotanon kag question sang kadamaan nga mga negrusanon kung balasin ang suportahan niya nga kandidato sa pagka-presidente. Ang ginastoryahan tani is presidential candidate. Why labot ang vice presidential candidate? Kaya ang uso sumong dari sa Pilipinas, pwede kaya magkasuporta sa isa lang ka kandidato sa pagka-presidente mo. Hindi mo silingon nga kung ginasuportahan mo ang kandidato nga presidente, automatic suportahan mo man ang kandidato kung katandim niya sa pagka-vice presidente. Dito sa Mindanao, tunog to ang alan nga Isko Sara. Ang mga tarpulin ka Isko Sara. Di kung ikaw ang katandim ni Isko, na si Dr. Willie Ong, di ayan maglain bot mo. Lain ikaw yung tandem ni Isko. Si Sara yagin patapik kay Isko tos Mindanao. Kung ikaw naman si Bongbong Marcos, ang katandem mo si Davao City Mayor Inday Sara Duterte, di ayan maglain bot mo nga ang gintandem kay Sara, si Isko. Malain gin bot mo Makin makon mo kon tao malonta may balatsagon. Makoto mo na si Marcos, mambal na sa uhay Ay, lain mo ko, okay lang na Makoto mo si Willie Ong, mambal na sa okay lang, may problema, respeto ko na. Pero deep inside, nabatsyag na, no? Nabatsyag na. Galing ka naman di mga lonsay professional. Muna ang sitwasyon senaryo dari sa Pungso Pilipinas kung politika ang paghahambalan. Alas 5:16, alitong kita sa bayan sa balita nasyonal. Huwag na sang makalabaw pa nga balita sa nasyonal, pati internasyonal. Huwag na sa iban ka pa kundi ang nagapadayon nga giyera kag bayluhan ay isang bomba kalinok panay dito sa pungsod Ukraine. Grabe galing Ukraine no? Grabe to magproteher or magpangapin ang ila to nga mga residente, ang mga naga-start to ang mga Ukrainian. Pati ang sikat nga ining sa UFC fighter, pati ila sa nga anay Miss Ukraine. Bit-bit ya sang lagba nga pusil. Anda ya magtaya sa ila sa kabuhi mo para sa ila sa nga nasyon. Diri sa aton sa Pilipinas, ayhan may amo magkita nga mga personalidad na nga handa man magtaya sa ila sa kabuhi. Ay, ila guro yawan sa pangita kundi sila sunod nga lungga. Ang away sa Russia kag Ukraine, padayon ini nga ginatutukan sa Action Radio Bacolod. Hindi lang Russia kag Ukraine na nag-inaaway ito mga giyera mo. Pati ang ilatag sa tagsa ka mga kaalyado nga nasyon. Man may mga alyado ini nga mga pungsod. Kita sa Pilipinas may alyado magkita nga pungsod. Di kondiin katoya naka-alyado, digto ka ba nga ngapin Dito ka maapin sila. Dari sa Pilipinas, kung ipaanggid sa iban nga pungsod,
Daw kaangay lamang kita ya sa tulabong nga nagatungtong sa Carabao daw. Kaya ang ginapasiguro lang sang gobyerno naton diya kung paano maluwas ang mga Filipino sa Ukraine. Subong adlaw ang DFA, yung balita mo di. Nagsiling ang DFA nga may 6 ka mga Filipino ang gin-evacuate, ang ginpabiya no? Sa Ukraine kag subong ara na sa Moldova. Likaw, agod hindi masalabat sang sus. Nagasinurip kag nagatinagreng nga bala kag bomba. To whom it may concern iniyang bala kag bomba. Ang siling sang DFA nga ang mga Filipino nga kinahanglan sang repatriation assistance lapit sa borders sang Moldova kag Romania. Ang ginambala na nga makig-angot gid sa Philippine Embassy dito sa Budapest. Paagi sa ginhatag nga numero o kon contact details. Alos taran nagabantay sa saning sitwasyon eh. Kag nagapangamuyo gid nga matapos ni sa labing madali nga panahon ining sigalot o kon gyera ni kay basta magsiling kita gyera tanan pierde na daya. Lisin o pasugiron mo. Ang masakit lang galing pamatian da kay may mga inosente nga bilyan nga nagakalakip sa mga kalamatay. Una sa balita, una sa aksyon. Sa oras nga 20 minutos nakaligi sa tak ng alas 5, diri kita sa paghibalo sa nga sitwasyon sa pila ka mga dalan na labayan sa ato sa nga patrol. Oy, kalabanan baya nga mga lugar diri sa Negros Occidental, partikular sa may Southern Negros, kainasang udto, nagatupa ang talithi. Hindi ba sila nga bunok nga ulan? Pero kay na pa Southern Negros kita mo. Alin dira sa may Banwa sa Midalabagan, us-us gid diri sa may Bacolod. Gatupa kay nang talititi, subog ka mustahon to be. Kung nagatupa gyapon ang dabo-dabo o kung talithi. Sa ato sa nga patrol with Action Jan Diaz, Action Jan, kamusta Bacolod subong? Please come in. Subong sa nga tiniyon aksyon maway naman away naging managato pang tulotarite diri sa syudad sa Bacolod kay naay mga past 3 PM up until 4:30 siguro gasige pa panaliti aksyon mar labi na dito sa area sa barangay Alangilan, barangay Agranada. Paubos ka diri bisan pa sa Metro Bacolod na experience naton kay na medyo nagatulotarite gid man aksyon mar pero daasig lang man kay gid man na amon sinakadlag kong pagtulo-tulo sang talite sa dagikan sa kalangitan aksyon mar diri mismo sa syudad sa Bacolod. Pero wala man ini no nakatublag sa sitwasyon sa trapiko sa palibot ng syudad. Sining hapon na matamat na diri ba batsaga na medyo mabulubugat ka trapiko ni binasa kabugusan nga area maka-aksyon sa Circumferential Road. Actually, yung patrol from Barangay Alangilan, naglusot kita kay Ina, Barangay Granada, nagdiretso kami diri sa may likod sa Bacolod City Government Center, diri kami nagbulubatsag sa sitwasyon sa trapiko sining hapon. Pero paglabay namon along Burgos extension, walang problema kung traffic, bisan ka nito sa area sa Banga, Iskala, bla. Pero okay, for some instances mga ka-aksyon, bisan pa, nagwanay ni sang Metro Bacolod, along area sang Barangay Estefania, siguro sa uli, basi matunan, lakang mabatangan man sa traffic lights. Kaya guess it would help with action mar na maintain ang traffic situation. Dara, ilabi na nga sa tupad sa ng Bangga Iskala mismo ng area, danamtang ang isa ka pribadong ospital, lapit ka sa isang ansang dalan. Di ko na ko ginananta, action mar, kung nahapon nga daan, pertid ang traffic, kay ang volume sa masalakyan na matamat kinagadamo ilabi na ang papauli sa may eastern portion sa syudad sang Bacolod kung may traffic light siguro makabuligid man paganhagan sa lakat sang trapiko pero hindi na sa intersection point daw ilang na daw siyang ang figure o kada ang itsura sa dalanon kaya maliko kada pa wala pa kadto Fortune Town ang diretso mo na pa kadto dito pa Granada ka na o kung Santa Fe pabalik mo diri pa Burgos Circumferential Road so mo malalabi pero base pa man lang no in the near future mabutangan dira sa traffic lights man para may arag sa sistema kung trapiko sa eastern portion sang syudad sang Bacolod paglabot namon nagtesting kami ni Papang diri kami naglabay sa area sa Circumferential pa Burgos Circumferential Road. At least experience na action mar basta makalampuwas ka na gani sa tabok sang NDC
malapit na ikaw sa may Burgos Circumference Road, wala na problema kung traffic kong pagawalan. Bisan kung kaisa nga nagapunso kagid man na madugayan kagid man o pilaan kagid man ka minutos antes ka makatakob at kung tabok sa intersection point. Ang importante nagalakat ang trapiko. Hindi pareho sa iba nga nagapundo, lagid nga gapundo, do wala gid movement makakson ilabi na diri sa area sa mga Coricon kaisa. Ilabi na ko magdinamo-damo mga salakyan, may mga pasaway pag mga salakyan, inadako gid nga problema kay tinagabiting the red lights ang iban. Whereas diri sa area sa Burgos Circumference Road do nakita pa naton disiplinado mangguro pila naton kay mga kakson bisan pa ang mga driver sa madibasahin nga salakyan, wala man nagabiting the red lights ang iban kabalo ka drang area ang traffic enforcers nagamintain ka nagakontrol lagi lamang sa mga salakyan nga nagatabok. Nga the moment makita nila nga yellow light na dapat automatically makontrol kay mapauntat na sila. Hindi na sila maging agaw pa kaya ba nila pwede pagkuno kaya nga katabo kung kaisa ang mga salakyan nagapunso sa tunga sandalan hindi dali man nga makapenetrate ang iban nga mga salakyan gikan man sa ibang nga direksyon. So dapat kung may disiplina kita wag na problema ang traffic code kay syempre ang iban nga salakyan diri nga halin sa ibang nga direksyon nga ilan na tempo ang iban to sa punta mao sundo man na ginaubras ang iban. Kumbaga may mga domino effect nga ginatawag. Pero kung kita mismo ilabi na diri sa circumference road nga sining hapon light to moderate kidaman traffic situation mga ka-action, hopefully mamintiran naton ang systematic nga lakat sa trapiko subong nga hapon. Sa piyak nga bahin, diri kita nakalusot sa area sang barangay Villamonte, kay nakita namon paglabot mo sa may Burgos Lopesay na medyo bugat ng lakat sa trapiko. Di man kakson advisable ko sa inyo kung katulkol ka mabala sa area sa Villamonte, labay ka mo sa tubang sa barangay hall, left turn ka mo dira magkakson na makitaan ka mo dira nga do rotonda mo ng Robinson sa ulunhan o kung Robinson's Triangle, pwede ka madakalusot amo lang ginatog naton nga bisa kinadrive kay kung inyo nga plano pan northern portions ng syudad, it's the best road nga agyan mga kakson kay ligwang ang dalanon lagpat kiraan hindi tanto mo sa naka-traffic plus may sistema kay may traffic lights nga area sa Nara. Hindi paglabot mo diri sa may Banggalasal, another traffic lights, so wala problema makakson na lakat sa trapiko subong nga hapon dira sa area sa sa Kinadrive. Kung diri ka pa maglabay sa Lopesay na, malusot ka naman pa Maglini or other pa Hilado, then lakat to ka naman sa may Lakson, ang Lakson nga daan, porte nakabugat ang lakat sa trapiko subong hapon, so mas maayo na lang ita ikaw sa ginatawag naton nga diversion road mga kakson agud nga malikawan nga madilatar sa mga transaksyon subong nga adlaw. Ari kita di ba? Update naton sa tumatag para makita sa pinakuling presyo sang gatong sa palibot ng syudad sang Bacolod subong hapon mga kakson. Ekspektaron naton nga buhasa do may ara na naman sa paghulag sa presyo sang gatong. Ari diri sa area sang Lakson nga presyo ang pinakahuling presyo sang crudo kon diesel mga kakson sa kadto nagamboy naman diri sa 55 pesos and 85 centavos 55 centimos. Medyo mahal diri nagalabot 56 pesos and 85 centavos 56 pesos kag 85 centimos. Pero ang pinakamahal so far nga nakitaan ko kada litro sang crudo nagamboy pa 61 pesos and 35 centavos, 61 pesos kag 35 centimos action man. Aragoy. Do pare action man. Singo Aragoy. Aragoy kay ito ang pesos sang crudo subong do pareho na sa pesos ng gasolina. Ang 61 gasolina na ni sa una. Ang 56 ni gasolina naman isang una. Mas aragoy pagid kon ang presyo sang gasolina nga pagambagan naton diri sa Lakson nga area pinakabarato nagahamboy 65 pesos. Pinakabarato na 65 pesos kag 80 centimos. Mulo mahal nagahamboy 66 pesos and 80 centavos. 66 pesos kag 80 centimos. Pinakamahal lapit sa 70 68 pesos and 24 centavos. 68 pesos kag 24 centimos. Amo na no tibuas do may mga feelers nga may ara sang paghulag sang presyo o kung pag-change sabi sa presyo sang gatong. Ang nabato nato nga information do galapot man sa 80 centimos na naman. Last week 80 centimos na naman. Kumatuman gid man buwas, it's the 9th week
nga asod-asod gid nga pagsaka sa presyo sang gatong diri sa pungsod Pilipinas. Apektado of course ang syudad sang Bacolod. Subong hapon manaming panahon o puli magtayo ng tubtob karon sa kapunanon. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasiling sa tutanang nga maka-aksyon sa lingkuran nga bahin sa Pinas laboton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Salamat Aksyon na John. Balik ka report si Aksyon na John Diaz ato sa nga patrol. Tutok dugay-dugay magabalik siya, no? Ang pagsaka bala sa presyo sang gatong sang wala pa sinigabong ang balita angot sa giyera sang Ukraine kag Russia. Ginsiling na nga daan sang gobyerno ta nga tubtos bulan sa Mayo. Kada Martes masaka ang presyo sang gatong. Kadugangan pagano sang siring sigurot dito sa Ukraine. Base kon triple kag di naging masarangan ang sinakaay sa presyo sang langista. Pabalik na lang ta sa kalisa. Alas 5:29. Ini nga bahin dala sa aton sa kaluwan sang life extension vitamin. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Canto. Okay, salawan tayo pag-acknowledge ta sa mga nag-monitor sa ato sa nga live stream. Amaning tawag sa ila mga live streamers. Streamers. Daw magulang ng Starpulin ba? Darita sa kay Herdeliza Castillo Mahilom. Ang balya, hello idol. Marlon watching from DSB. Okay, si Herdeliza Castillo Mahilom. Si Melvin Peñafiel, good afternoon. Si Ray Flores Barioga. Mayong hapon ang Marlon. Salamat kay Evelyn Nipomuceno. Mayong hapon. Ang Marlon watching from Makati City.
Sa bordo, NN Imalay. Okay. No? Tinguan tala ni maubos ni kay dote man ni mga 120 man sila niya. Sa bordo NN Imalay, monitor ko diri sa Kawayan, Negros Occidental. God bless. Okay. Christine Menyes Villalobos mayong hapon. Araman si Didane Giona, gari dinos lasang nuclear ang Russia. Ang nuclear ni mga delikado gid, nuclear weapons bla bao. North Korea storyanta nuclear paghambalan. Ay, yawan ka mo daw sa North Korea. Shane Al3, sumarlon mayong hapon, lang da watching live. Dugay-dugay sa ato sa nga live stream sa Facebook tak talis ta dugay. Unahan ta sa live stream to, no? Kay 120 man sila, matamaton talaga. Si Shane Anthony, watching sa New Jersey, Patamyo Laguda, Family Lipania. Si Imbong Dio Campo, good afternoon, Action Marlon, monitor lang ko di sa Maaw, sa may Bago City. Okay, arama si Homa Lumida, good afternoon, Action Mar. Taga-tagob si Inday Homa Lumida. Dirita sa ato sa ring Facebook Live. Okay, sa Facebook Live ta. Isa lang taga Facebook. No? Bao. Mga 700 na sila Action El Rey ba? No? Sige lang sa 700, unahon ta lang anay ang 100. Okay lang. Si Toto Raymond Arle Villases Aujero, mayong hapon nagsumarlon. Tumandok ba di sa sang tangob Toto Raymond, no? Si Giant. Ngayon ni sa magkapitan, no? May nga po nagsamalon pamati kami ni Chona, ni Diday, kag ni Kagawad Titoy. No, dara sa may barangay Tangob. Taran nga mga taga barangay Tangob ba? No? Taran nga Tangob Plangga ko Pari tarani. Sige, dara lang anay pare, ipakol na kay masugat ko si mo. Si Nang Veronica Santillan Manukan mayong hapon. Classmate Jobert Canoy. Wow, ito si Jobert Kapon. Doon kami ni Toto Kim. Ani Toto Erwin Kapon, no? Mayong hapon Action na Marlon, pamati lang kami di sa may porok mahigugmaon Barangay Pahanukoy. Taga Barangay Pahanukoy si Jobert, no? Si Toto Christian Roa mayong hapon. Salamat gid kay nanay na monitor man no? Okay. Si Inday Prime, hello Prime. Okay, si Nonoy Balaba, monitor man. Bulang tanoy. Yada ta Ellen Grace, Canoy Delphine. Kay hado ko da kamusta, no? Sige. Si Rolando Mercado Montaño Jr. watching. Salamat gid. Okay. Si Raul Cabalhin, nga ngayon man magkapitan, pwede man kagawad. Si Manang Diday, Holito Hinovaya, good afternoon. Bea Jonathan, Bea Joshua, nga taga Barangay Tangob man. Basta taga Barangay Tangob, no problema gid, no? Abi, tanan-tanan nga mga taga Barangay Tangob da, text mo sa akon, di message ka mo di kay Lawadlaw, manuhon tayo ka mo, no? April Joy Gaston, good afternoon. Tagob nun man isa, no? Dira sa may barangay, Tangob sa may Purok, Mahigugmaon. Okay. Si Inday Athea Kimeriman, nag-monitor man. Okay. Inday Athea, si Kiyot Athea Kimeriman. Si Micaela Gilaran, mayong hapon nagsumarlon, grit lang ko sa Purok, Mahigugmaon. Barangay Sumag, salamat gid. Si Busing Tadani, Janjan Alcoriza, Bao. Sige. Opod ta, makadto ta kay pare rani. Si Boss Danny Janjan Alcoriza. Monitor mo ni sa program ya, pero daw amot ko gidamunoy ako na. Sige. Thank you. Iban balikan ta dugay-dugay. Thank you. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Suwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain. Dagan ang pagasuportahan ni Vice Mayor Familiaran nga presidential candidate. Ang sabahin ni Mayor Bing, ako may ideya nako kung sinong suportahan niya. Kag may nakatimbre gani sa akon nga sa maabot nga Marso 11, Biyernes na siya, grand rally man mo sang grupo ni Lini Dres Bacolod. May ara nga mabaha aksyon Nelmar nga mabaha nga kolor. Abi nyo anong kolor mabaha man? Pula. Nagligar sa Marcos pula man to. Pero sa Marso 11 kuno may pula man nga magabaha. Bacolod City Hall nga balita. Action Radio City Hall Report. With Action Dale Salazar. Action Dale, may hapon please kabin. Action bar in due time, i-announce man ni Bacolod Vice Mayor Sita Familiaran ang presidential candidate ngayon sa nga pagsuportahan na sa nagilapit nga Mayo 9 nga eleksyon na. Dogin mention ni Familiaran nga iyan ay hulaton ang statement ni Bacolod Mayor Bing Leonel Dia regarding man sa pagsuportahan nga kandidato sa pagka-presidente Action Mar, pero fix na ang vice alcalde sa pagka-vice president ngayon suportahan mo si Davao City Mayor Sara Duterte Action Mar. Sabay naman sa mga senatorial balls, may 4 na kabangalan nga ginbuyan si Familiaran, pero initan na Action Mar puro nga mga Ilonggo o kon Negrense, like incumbent Senator Juan Miguel Zubiri, ang abogado nga si Alex Lacson, araman siya siningalistahan si Attorney Nery Colmenares kag anay Congressman Monsur del Rosario Action Mar. Amuning palayag ni Familiaran nga sa Lucia 4 ng anay kag possibly iyapay ni pagadugangan in due time Action Mar. So ako din diri kay Familiaran na actually ako din siya hulaton niya una ang statement ni Mayor Bing and then maging mo man siya sa nagakaigo nga anunsyo. Aring tingog ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Why say mayor to wala pa hatag statement. Pero sa GP nga policy vice, ano inyo, kanya-kanya or dapat same kamo? Wala pa final nga instruction. Ako I am for mo kami kay Sara, Vice President. Ako ang iban ay ko kapalo. Sara Duterte Vice. Oh, pero for President, but so far daw wala pa final. I will announce it in due time. Okay, I see. Pero for Senatorial Vice, do may pila ka na ka-endorsement nga ginlawat last time? As always, I am for Ilonggo candidate. Nery Colmenares lang Vice na? Alex Lacson from Kabangkalan. So far daw mo pala na Vice? Ilonggo, Monsur del Rosario. 3. Mig Subiri. 4. Action Mar, napatay ng tingog ni Bacolod Vice Mayor Sida Familiaran. Report na rin sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action dahil sa Salazar mga ka-action sa rin naman sa Pinas. Labutan ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Boy na si Davao City Mayor Sara Duterte, no? Ay kanamo sa mga public officials nga daw ara gidang habyog sa iya. Ay iban nga mga kandidato daw ibilinaw. Kandidato sa Vice President daw mahubsanaw. Si Senador Tito Soto, kundi chairman na siya. Siya na ang pinakamataas nga leader sang Nationalist People's Coalition. Ang National Political Party nga porsado gapon na diri sa Pilipinas. Siya na ang nagakandidato sa mas taas man nga posisyon, Vice President. Sa nagbisita ni Tito Soto sa Kabangkalan, naka-istorya na ka manigani iya one-on-one, nakabdanay gani kami panyaga mo dito sa may Kabangkalan. So why lang no? Daw normal kag simple lang nga tao si Vice President Tito Soto. Si Governor Bong Lacson, kalyado na rin sa NPC mga ka-aksyon. No? Miyembro sa NPC diri si Lacson mo. Kagdamo man mga alkalde diri sa Negros Occidental nga ara gyapon nagapabilin
sa NPC nga partido. Ang question mo ni, sinoya kung kakaina naka-declare na gidman si Gobernador Bong Lacson ang suportahan niya kandidato sa pagka-presidente, amo gidman ning pagpatis ang kalabanan, no? Mas maayo gani ka temprano para tuldukan na ni Gov Lacson ang panamangkotan nun nga Lini Robredo gidman ang pagkasuportahan niya. Ang rason niya lang is ginatawag nga trust, no? Kay si Robredo isa sang nakit-an niya nga opisyal sa gobyerno Bong kag kandidato sa bong nga eleksyon nga masaligan. Ay banda di masaligan? No. Taran nga kandidato magkutan nyo bla kay mambala sila nga masaligan man ko. Why isang kandidato nga naghambal sa malain nga pamatasan niya ay karon ba dihado na sila. Sa Vice President sin o yan suportahan ni Lacson, no? Kay NPC siya, ang ila sa ni partido may kandidato Tito Soto. Uy, why pagali sang desisyon nila sa ding partido kamanti hambal ni Lacson kahapon kun tani. May meeting patigayunon ang NPC galing way madayon. Way man gin palayag ko na rason. Gintala na ini sa masunod nga bulan, ti buwas sunod nga bulan no. No? Ti antes ang Marso 11 kinahanglan maka-decide na ni ang NPC. Kay sabayin sang pagasuportahan sa NPC ang kandidato sa pagka-presidente, naka-decide na sila ya nga magsig-magsig. No? Magsig-magsig ti man gani nga nakabungat si Gov Lacson nga ang yesiring nga suportahan si Leni. Kay una best way man niya kandidato ang NPC sa pagka-presidente, vice presidente lang, no? Ti balaon tani dason nga adlaw kon madayon giban meeting nila ni kon bala ang nadesisyonan nila sa pagsuporta sa kandidato sa pagka-presidente, amuman ang desisyon sa pagka-vice president nga magsig-magsig na lang or mapagwa sang order nga ng NPC nga kinahanglan suportahan sa pagka-vice presidente si Tito Soto nga kaalyado nila. Yari si Governor Bong Lacson. Yesterday is supposed to be may meeting ang NPC. It did not push through again. I think they're resetting it to another date next month, which is tomorrow already, but I don't have the exact date yet. We're still awaiting, actually. NPC members are still awaiting to find out if there will be a very strict order to support a certain candidate. As far as the president is concerned, I think most of the NPC members have already made that decision. Precisely now, we will go in the meeting which Congresswoman Chedeng Alvarez will attend, because there are some members who are saying that that decision of him running for vice president, that there was no consultation with the members of the party. So that's why it's very important that the Fed meeting will push through. So ang issue na lang is the vice president. Ang problema kay sa pag-decide gali ni Tito Soto nga mapapili siya vice presidente, wala sa natabo ang consultation sa mga iban nga miyembro ri. Siguro ang rason tungod sang COVID-19 pandemic, may mga restrictions kag limitation. Alas 5:50, Action Radio Philippines Standard Time. Ang ining abahin sa aton sa kalwan sang D. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire. Okay, balikan ta mananay ang nagpadala sa dugang nila sa mga mensahe sa ato sa live stream. Okay. Si Didane Jonah. Okay, salamat. Dirita sa Dalom. Micaela Gilaran, thank you. Si Pelton Lipora. Good afternoon, Action Mar. Watching live sa Pasay City. God bless. Okay, sa ato sa live stream. Amigo ta Bernard Tabino. Now, shout out, Action Marlon. Kamamati kami diri sa
Banwasang Hinigaran. Si Toto Jemlo Aramana. Si Estrella May Tihada. Good afternoon. Thank you. Monitor man sa rigid nga mga tinion. Salamat! Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos-lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting. Action John, sanitary sang report, please come in. Action mga ako kagabi, nag-responden ka polisan sa station number 7 sa isa ka reklamo nga may nagaluntad nga komosyon sa area of responsibility. Pagabot sa mga kapulisan sa lugar, inanahibaluan nga ang himata sining isa ka 15 anyos nga babae, grade 10 inisa,
dalaga Action Mar ang nagkadto dira sa ginatiniran sa 30 anyos man nga lalaki matapos sa ginaligar ginimuslan sa 30 years old nga lalaki ning minor de edad Action Mar sa tuong pang Enero 20 o Pebrero 27 tuig 2022. Sunod diri kay Police Captain Elmer Bonilla ginpaidalom nila gilayon sa medical examination ining 15 anyos nga biktima sa pagpanghimulos kag kaina nagwa gilayon ang resulta na ibalon Action Mar ini nagpositibo sa laceration o kung may pilasid man ang kinataho sining 15 anyos nga biktima. Bangod sila na pamatud-an nga ginimuslan gid ining grade 10 student Action Mar kag ang suspetsado ang maning 30 anyos nga lalaki nga karon yara dira nahunong sa custodial facility sa station number 7. Sining hapon giningagaw na pasaka ang kasong rape batok sining suspetsado kay ti na kompleto na naman sa kapulisan ining tanang yung dokumento nga kinahanglanon para sa pagpasaka Action Mar sa nagakaigo nga panumbungon. Ang baldiri ni Bonilla di mag-conduct sila sa nagakaigo nga psychological activities para nga mabalik abay kag hindi na maka-apekto sang two-man gid no diri sa may biktima mismo Action Mar pero according diri sa ilab ang kaso desidido mismo pamilya pasaka na file na sa WCPD sa station number 7 ang kaso sini nga hapon. Yari si Police Captain Elmer Bonilla sa itong interview. Itong incident yung mag-accident sa area sa station, no? Confirm to siya ang rape na nagkuhan ang medical results ini adlaw. Kag nakita ang iyang kwan sa organ may acceleration. So, gusto punta natin nga sa PSPD dito sa physical office para mag-file sa complaint ng isinig kasuya. Action Mar batian si Police Captain Elmer Bonilla ang station commander sa station number 7. Report gikan sa Kadrol ang tagribot sa Bacaluyak San Juan Diaz kanagasaling sa tutanang nga makasponsor ka mga bahin sa Pinas labutan ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Magasunod na aksyon na balita evening edition with Aksyon Dale Salazar kag Aksyon ang Defensor. Ako naman Aksyon Marlon Hedawaya. Mga ka-aksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.